Mayong adlaw sa amon mga kabyanan kag subong man sa aton mga kauturan dira nga sigyapon nagasubaybay sa sini nga programa kamatuoran pagatunan ministry sa sini nga tion aton pagasabton ang isa ka pamangkot kag diretso nga sabat no sa isa ka pamangkot sa sini nga tion no. So inyo alagad sa sini nga adlaw Brother Giselle Kiyong kag kita mag-istoryahan ay isang isa ka malipot na pag-istorya sa sininga adlaw. Mamuyo kita, may gugmaon kag manuluyon nga Dios. Salamat gid sang imo nga pagpakamayo sa amon sininga adlaw. Mag pamati kami sa imong mga pulong sa sininga tion Ginoo. Kabay pa nga hatag sa amon ang kaalam subong man sa amon mga kabyanan nga magasubaybay sa sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang isa sa mga tun-an naton sining aga o kung sining gabi kung ano man na adlaw makita mi ini mga kabyanan. Nanungod ini sa isang kapamangkot ang may nursulon nga makawat nagkadto bala sa langit ato bala ang sa kilid ni Ginoong Hesus nga makawat no sa piyak nga bahin bala no sa piyak nga porsyon sang kiduwa makawat to ang isa sa wala ang isa sa tuo no. So ang isa ka makawat no nagambal nga kun ara na ang Ginoo dito sa paraiso adumdumon siya no. So ang Ginoo naghambal sa iya nga sa amo pa nang tion no didto na siya no. So advance no pero sa sini nga panahon karon ang atong makawat wala pa to sa langit no. So lantaw naton tun-an naton. So lantaw naton ang Lucas 23 42 kag 43 nagsiling siya si Jesus dumduma ako kon magsulod ka sa imo ginharian kag nagsabat siya sa iya sa pagkamutuod nagsiling ako sa imo karon nga adlaw mangin kaupod kanakon sa paraiso. So diri nagapahayag nga ang namin diri ni Ginoong Hesus nga subong nga adlaw no sa sadtong adlaw ara na sa ginatawag ara siya kaupod siya sa paraiso no. So but siningon ay isa ka paglaom no nga tungod sang iya sang sining makawat nga may nulsulon tungod sang iyang pagka may nulsulon nagngabay siya sa Ginoo kag ang Ginoo naghatag siya sang paglaom nga kag kasiguruhan nga sa amo nga adlaw ang iyang ginapangabay sa Ginoo gingrant no. Pero hindi but silingon nga ato na sa langit no. So tandaan nato nina kay nga man no kay isa ini sa nasulat sa kamunuan sa Griego nga ang teksto bala no may ara ginakawag wala sang kwan bala sang ginatawag nga kama no kun kudlit no. So ang pulong karon nga adlaw natung-an sang duwa ka punto sang Griego mabasa no sa pamatuod sa imo nagasiling ako no gambal dinhi kag mangin kaupod kanakon didto sa paraiso no. So sa amo tiyang adlaw naghatag sa ang Ginoo sa iya sang kasiguruhan no nga maabot ang panahon nga mangin kaupod sa sang Ginoo sa paraiso. So amo ina no. So ano kun ang butsilingon ni Hesus no nagsaad bala si Hesus sa makawat nga mangin kaupod siya niya no sa amo gitong adlaw. So nabasabatan naman ina no nga gintagaan lang sa sang kasiguruhan no mga kabyanan nga sa amo sadto nga adlaw may kasiguruhan na siya no. So sa subong ara pa siya sa ginatawag nga kamatayon kag wala sa sang may naibaluan no kun ano ang nagakatabo pa karon no. So kung mag-abot ang aton Ginoo amo pa lang ina no nga makaangkon siya sang kabuhi nga walay katapusan kag malambot yang paraiso sang Ginoo nga amo ang langit no. So ang isa ka pamangkot diin ang paraiso no. So ang pulong paraiso nagambal ni sa New Testament no nga makita sa Lucas 23:43 no nabasa taman na kina nga may ara ginatawag nga paraiso nang bugna 2:7 nagapahayag man no. Si Pablo sa may kaduang Korinto 12 kapitulo 12 bersikulo 2 kag 4 nagamit man sang pareyo sining term no nga kaangay sang langit no. So
muna sa ang ginaman sa Ginoo sa mga matutom nga mga alagad niya, no? So kung kita mangin matutom sa pag-alagad sa Ginoo, despite pa sa mga mga sala nga mga maitom kag mga mapula nga mga sala nga ato nahimo sa iya, no? Pero apang magliso kita sa iya kag maginulsol, no? Ginoo hindi magduwa-duwa sa pagbaton sa aton kung kita lang gid handa, no, nga magbaton sa aton nga Ginoo sa isa ikadua kag sa katapusan nga kaygunan. So hindi ta na pagulato, no, nga maglambot pa kita sa ginatawag nga krisis o kung maglambot pa kita sa ginatawag nga pamalatian kag amo pang paginulsol kundi sa adlaw-adlaw nga tanan hinulsol agad kita, no? Pangay sining makawat, no, kay tingin ilansang na siya sa cross kag mapatay na siya, no? So naginulsol siya, no, kag ang Ginoo nagpasalig sa iya nga sa palaabuton nga pagbalik sang Ginoo maangkon niya ining paraiso, no, nga pasalig sa iya sang Ginoo. Pag ini nga pagpasalig, ini nga kasiguruhan ginahatag man sang Ginoo sa aton, no? So amoy na nga kinahanglan i-grab ta man ini nga oportunidad nga isa ini ka ginatawag nga grasya sang Ginoo kag wala ni sa siyang bayad, no, kay pagkapatay ni Kristo sa cross, no? So amo na to siya ang kasiguruhan nga sa diin tanan kita may kaluwasan, no? So dapat na naton ini nga uptan ang i-grab ta ang kamot, no, oportunidad sang Dios, no, kamot sang Dios, no, nga amo ini makalambot sa aton padulong sa kabuhi nga walay katapusan, no? So salamat gid sa pag-upod, no, sa aton diring isa ka segment, no, diretso ang sabat. Kaupod nyo sa sining ation Brother Gisrel Kiyong kag sa ngaran ni Brother Jan Villanueva. Ini ang kamatuoran pagatunan ministry kag kita nagabilin sa inyo sa isa kalambalan nga kung kita lang kabalo sa kamatuoran hindi kita madayaan. Salamat kag God bless us all. Have you heard the story told of the man whose heart was sold to save my dying soul? Oh, what love untold. To the end he's always sought me, to the end he's always loved me, to the end I long to follow, for he bore my cross of sorrow. I will stay here in the hollow of his care, and I will go anywhere to the end. This witness I will bear to the end. In the grove I heard him say,